Ari viral ginahimo sawsawan sa social media. Mga puso, pag sitaay sa isa ka grupo ng bikers, kag isa ka motorcycle rider na kuha sa video. Bikers desidido nga magreklamo batok sa rider nga ginaligar, nagpagwa sang patalo. Nakatutok ID Pedreso. Sa video nga ini makita ang matawhay nga biyahe sang grupo sa mga bikers nga nagtaklad sa barangay Kabatangan sa Talisay City. Pila lang ka segundo, isa ka rider sa likod ang nagserbato kag nag-overtake sa grupo. Oy, nagkuhan ng lugar! Lawig sa lugar! Nagkuhan! Sinto ka! Bangod ginapasuni, matunog ang pagserbato. Pila sa mga bikers ang nairita. Rason nga nagsinggitan kag nagbayluhanay sa mga tinaga sa tunga sang dalan. Nagpundo sa kilid ang rider kag ginsulong ang mga bikers. Makita man sa video nga may ginkuha ini nga kaangay nga daw kutsilyo kag naghana nga bunon ang mga bikers. Aron, di mo ka ba paano na? Salamat ka na, motor ka? Kung hindi ka mo gusto siya batuan, piigad ka mo! Alam ba't lapat sa dalan, no? Utok mo sa adog, idang ako, di mo pisugiso ka. Kung tayo mo kayo magkaka, mag-destroy! Nagbili naman sang trauma kag kahadlok sa mga bikers ang natabo kag plano sa mga ini nga atubangon ang driver kag magpasaka sang kaso. Adlok kami mami, imagine may kusilyo. Willing kami magpasakagid kaso. Kahit hindi man tanan nga all the time ang isogin mo. Mayar ginatawo kasi nga matakos man sang isog ya. Kag hindi man sa tanan nga bes ang kaisog lang peralon mo. Kahit may consequences kanaya sa mga actions ta. Na-identify na ang driver sa motor kag nahibaluan nga hindi lang ini ang una nga bes nga may nakaengkwentro sa dalanon. Sa barangay na ini i-refer agon makuhaan sang payag. Gintinguan pa sa Jimmy Regional News Team nga makuhaan ini sang bahin. Abiso naman sa kapulisan sa mga motorista nga kalmahon ang kaugalingon kag hindi sa dalanon ipaupok ang init sang ulo. Kay hindi ta makuha ang tanan sa persa, kay kung kisa sa aton mga sa halambalanon nga mabuya, kung kisa mo nang ga-trigger sang isa ka sitwasyon. Aileen Pedreso para sa Jimmy Regional TV Early Edition.